Sa number 5, duha ka mga estudyante nga sakay sa motorsiklo ang pilasod matapos mahulog sa taytay. Nagaang kasanay sa motorsiklo kag papauli na kuntani ang duha ka mga estudyante nga magpakaisahanay matapos ang ilang buhi sa eskwelahan Huwebes sang hapon. Apang pagkalabot sa sitio Ulalod, Barangay Urong sa Kabangkalan City, nadulaan sa kontrol ang 19 anyos nga driver sa motorsiklo sa dulhugon nga bangin sang dalan kag naglapaw sila nga duha sa taytay. May kadalumon nga 12 katapak ang natupan sang driver kag sang iya 20 anyos nga angkas. May mga bato kag ginailigan sang tubig pakadto sa tamburong ang lugar kung diin nahulog ang duha. Samtang ang ilang motorsiklo nabili naman sa may dalan sa ibabaw. Ginsiling ni Police Captain Sammy Gasatayang, Deputy Chief of Police sa Kabangkalan PNP, nakaangkon sang head injury kag nabali ang tiil kag gamot sang magpakaisahanay. Silang ginrefer sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City. Suno kay Gasataya, may karasigo na pagpadalagan sa motorsiklo kag dulhugon pa ang danan kag bag-o lamang natapos ang ulan gani may mga balas nga nag-ilig sa danan. Ineposible nga mga rason kung nga nadulaan sa kontrol ang driver sa motorsiklo. Gikan sa eskwelahan sa Barangay Kamingawan kag papauli na kuntani sa Barangay Binikwil ang magpakaisa sa natabo ang insidente.